And we are back online. Kaupod din yung sa gihapon, Action Dale, kag Action An. And by the way, Action na liwaton talang aton sininga bag-ogin lunch nga online promo sang Action Radio Bacolod. Ang top fans of the week. Meron kita sang 2 winners para sa August 7 or first Saturday of the month, August 7. Duwa ka winners. Duwa man ka winners sa August 14. Duha ka winner sa August 21 kag apat ka winner sa August 28, 2021 na. So simple lamang aton sining nga mechanics, no, dapat meron ka sang top fan badge mga ka-aksyon na miyembro ikaw sa Action Radio Bacolod community kag active ikaw nga follower sang DYEZ. So isa nga screen, no, sang Action Radio ang aton sining nga mga netizen kag syempre, no, dapat naka-public ang inyo sining nga mga post regarding sa mga current events na gina-post man sang Action Radio Bacolod Facebook page. Action Dale, may Pamangkot si Sir Victor Tuga, pambaya kung ara kami abi sa sa out of town like more siya. Paano sila Pwede gid. Pwede gid Action An. Kaya nga aton sining top fan Action An, hindi lang niya exclusive for Bacolod residents, kundi all over Negros Occidental. Kag kundiin ka pa na bahin or isla, Action An, kundiin ka dira nga makapurukan o sitio. Basta mayara ka sang top fan badge siya. Ang iba na nagapabangkot, paano sila maka-top fan badge Action An? Actually, dapat padayon ikaw nga kumbaga connected ikaw sa mga posts ng DYEZ per may ikaw nag-like, nag-share, nag-comment, or nag-react Action An. Dugay makibot ka na lang, may notification ka na nga you've been recognized as a top fan, no, sang sininga page Action An. isa ka Pinaka-sikreto, Action Dale, go ka sa share perme sa gina-post ang Action Radio. Yes. So, Kaya nasig ka ginadayon. si Ma'am Vanessa Mayo may top fan badge Action An, no? Good day, Action John Dale. Bago lang ko kabugtaw, happy watching from Minnesota, USA. Good morning Action dira An. sa imo, ma'am. Good morning ka lang. Isang badge ni Ma'am Vanessa kay nagakinang-kinang Action An. Sino Diba? pa? Char. Sige, oo. Si Sir Alfredo ay si Iha, ambaya mag-greet niya lang kuno si Nanay Taling tion niya naga-monitor man subo. Kag family Tizon, Grolo, Gonzaga, kay isiha sa may Isabela. Sige, salamat gid. Sa liwat dira sa imo Ma'am Vanessa. Good morning dira sa imo pero good evening diya sa amon. Okay. Si Sir Alex Montes, advance happy birthday kuno, happy 70th birthday kay sa kay Papang Joe Dialadon sa barangay Pandanon, TSB. Another top fan Action An, Erwin Decatoria Gonzalez. Good evening, Action Radio. Wow, salamat gid. Yes, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Tutuod ginayang top 1 kay syempre ang Automatic mga niya page. Action An yung hatag sang Facebook, di ba? Kay actually kun Si Action Radio Bacolod page ginactivate na naton ang top 1 sharer and other pagida ng Why kita yung napili? Salamat sa amon nga nagambal nga thank you for the badge. Pero actually si Facebook na siya ang nag-recognize. Yes, automatic. So, subong si Mana, kung wala kaya top 1 na subong, hindi magkabala ka may next paging na Saturday until nga matapos ang August 28. Basta dira pa lang mag-appear ang imo sa nga top fan badge. So, padayon lang ang pag-like, react, kag share sa mga post ni DYEZ. ay dasig lang na kaayo. Ayo ang top fan. Pero kita naman pagarintan si SAP naton Action Day. So, Yes, mga nagpadala diri sa inyo yung mga entry ay na di sa amon nga kapon. Hindi ko pakita kay kabugat gid sini. Nakabudlay gid biton. Ano mo ka? Natisping. Pero anyway, amo na Main siya. ko na ni after promo, kaya doon namin, bukan isda. Ay mo, aquarium. Basta, ari na di ang inyo nga mga ngalan kung nagpadala gid man kamo diri sa inyo nga mga entry. So, sure na ginaya nga ari na na di. Na? Kaya expect mo gid nga madaog ikaw. Kay man, nagpiladaan ka mga tagdaog kada adlaw, no? Sige, start na. Sanday para sa mga duwang kagid nga balita national.
Radio Philippine Standard Time, vitamin C ba lang ginapangita mo mga ka-aksyon na masyon gikan sa Department of Budget and Management o DBM nga doble ang pondo sa task force para sa igasumiter nga National Expenditure Program sa 2022 para kay drilon ang 100% nga pagpasaka sang pondo ang saka election budget. Ginakabig ni Drilon nga ang pagpasaka sang pondo ang injustice para sa 4.2 million ka pamilya nga naka-eksperyensya sang kagutom kag 3.73 million nga nadulaan sa trabaho bangot sa pandemic. Samtang nagpangabay naman si Drilon sa Commission on Audit nga magpatigan sang special audit para sa 16.3 billion pondo nga ginrelease ang task force para sa barangay development program. Ginaasyon pa lamang sa Department of Health nga may aranas ang community transmission sa Delta COVID-19 variant kasunod sa pagkadetect sa nga kaso halin sa nagkalaglaing nga parte sa bungsod kaya nag-epekto man sa pagsaka sa infections. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapangita pa ang hensya sa dugang ebidensya para makapagwa sa opisyal nga anunsyo angod sa sitwasyon sa Delta variant sa Pilipinas. Ang Octa Research Group amo ang una nagpagwa sa inspeksyon nga may community transmission na sa Metro Manila. Tungod sinigid pahayo ni Vergere nga kinahanglan na pag-amot ang Octa sa gobyerno agud hindi makatugas ang alarma sa publiko. Samtang sa dugang pa nga balita national, ginatrabaho na sa karon na ang Vaccine Information Management System o VIMS ang Pilipinas. Suno kay Department of Information and Communications Technology o DICT, ang VIMS ang magaunod sang registry para sa master listing kag pre-registration sa mga Pinoy para sa vaccination kag directory naman sa mga nakabato na sang bakuna. Suno kay DICT Secretary Gringo Hunasan, ang ining proyekto ang ginumpisa na sa may syudad sang San Juan. Suno sa anay senador, dapat mas siguro nga timely, accurate kag kompleto ang impormasyon sa LGU para naman sa lockdown classification sa una na ang ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga may sistema nga gina-develop ang DICT para ma-verify ang COVID-19 vaccinations sa Pilipinas. Ginalantaw sa Malacanang ang donasyon sa US nga COVID-19 vaccine isa sa mga factor kung nga agin konsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpabiling sa Visiting Forces Agreement o VFA. So kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginkonsiderar sa Presidente ang pangkabilugan nga sitwasyon sa karon kag maid-id nga assessment sa kasultanan base man sa national interest. Base sa record sa US Embassy sa Manila, nagdonar ang US ng 13.2 million doses ng COVID-19 vaccine. Sa mga numero, 10 milyones doses ang gidonar paagi sa Global Aid Facility nga COVAX. Samtang direkta naman ang donasyon ang 3.2 milyones doses sa bakuna. Nasa isa sa Radio Action Radio Philippines sa D3 Bio mga ka-aksyon indigid magkalipat ka maginom sang D3 Bio bagod mayari ni sang vitamin D3 nga nagabulig sa pagtugas sang dugang nga white blood cells sa lawas nga mo naman ang magaserbi nga soldado naton batok sa mga makalalit nga mikrobyo kang isang virus, bacteria kag fungi. Initan nga benepisyo sa rang maangkon pagi sa pag-inom sang D3 Bio food supplement adlaw-adlaw. Trangkaso, hilanat kag ubo, relax mag D3 Bio ka na. Lasay sa 32 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Agosto 2, tuig 2021. Salamat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensyon. Tag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod,